Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 11:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:02. Maayong aga, syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas kag Bugos man nga Pilipinas, kag sa Bugos man nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB. Subong adlaw yari kita sa Sabado. Yari na kita sa Hunyo 27, 2020 mga kaksyon. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Rex Cantong, News Direct. May mga importante lang mga bagay-bagay. Talos nga magpangalagad sa inyo, ini sa Action Brian Morden. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Of the night kita, tob-tob la una imedia. Sining adlaw sang Sabado. Kamay pa nga yara lang kita sa mayong sitwasyon. Mayara na gid lamang sang pila ka adlaw ang nabilin. Umpisa subong mga 4 ka adlaw na lang ho. Way kita kabalo sang panibag-o nga kapalaran naton kun magapabilin bala ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa Modified General Community Quarantine, MGCQ ano. Kay kabalo ka kagabi sa na aton sininabasan si Presidente Rodrigo Duterte may iga anunsyo. Antes pa naman mag-Hulyo 1, kung ano naman ang mga bag-o nga classification sa modification mga ka-action ano, sa pagtungtong naton sa bulan sa Hulyo. Kung magpabilin bala kita sa Modified General Community Quarantine, kabalo kang ginakabalakan subong sang presidente amo iya ang probinsya sang Cebu kag Cebu City mismo nga nagapaidalom gihapon sila iya sa enhanced community quarantine bangod sa pagtaas sang numero sang ila sining mga nagpositibo mga kaaksyon ano. Sa Metro Manila nagapabilin gihapon nga general community quarantine and kita iya ari kita iya sa manubo-nubo na gid nga level sining modification, classification. So kabay pa nga on July 1, may mga changes naman kag ara na kita sa new normal. Pero kung naton gid pag huna-hunaon kag lantawon tang sitwasyon naton subong nga MGCQ kita, daw amo naman lang ni siyang new normal. Kaya ang pagbag-o sang new normal mga ka-aksyon, sulito naton everyday. Ginapalayag naton diri sa Action Radio Bacolod nga ang new normal amo man na ang paggamit naton sang face mask, ang pag-observe naton sang social and physical distancing. Mayara sa mga restrictions kangay sang curfew for all ages mga ka-aksyon no. Amo na mga pagbag-ulang kag ang biyahe sang mga barko kag eroplano. Amo man mga pagbago, amo man na way gid man so far gid sang iban pa mga ka-aksyon ano. May mga borders pa kita nga nagapabilin
pero hindi borders inner sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod kundi ara sa mga lugar kaangay sang Negros Oriental kag Negros Occidental. Diri sa Bacolod may ara man kita border da sa may kuanho, sa may unhan sang Sumag, unhan sang Barangay Mansilingan kag area sang Barangay Bata. Pero daw hindi naging man amo naka-stricto Daw na balang may mga pulis na lang naka-standby dira. Why naging too much balang inablang grabe mga checking ginahimo unlike sang enhanced community quarantine kita. Sige, last 11:06 Action Radio Philippines Standard Time. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nakapanyaga na guro mga utod na ton temprano paninaw. Ang iban duwa si nagakihad-kihad pa sa mga kamatis kag Bombay. Ang iban guro tinagapahat-pahat pa sa ilaw sining ulot tanon. Nami panyaga subong ang puso aksyon puso ka saging nga may tambo, may munggo bala na. Tapos si medyo pulo prito kada sang balingon. Kang kanon syempre mainit-init inang kada mo butang sa baba mo kapasok-pasok ka bala. Init ba? Pagkatapos syempre ang pinaka-upod nyo sa panyaga amo iya ang Action BBB diri sa Action Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ari na mga balita mga ka-aksyon nga bantayan sa aton sa nga pagpangalagad sini nga udto. Sa mga balita gikan Kapitolyo Provincial upod ka Aksyon Marlon Hinavia karon dugdugay bag-o nga quarantine facility sang gobyerno provincial ipahamtang sa syudad sang Silay. Parte nagdugang iti trabaho sa gobyerno no. Imbis ini nga mga pundo sa gobyerno nga natuhoy kun tani sa mga programa blang hindi pang COVID-19, subong na lastra pa no. Ay grabe. Samtang sa balita sa City Hall, upod Action Art Tayhupon, puloy-an sang pasyente sa Barangay 2 nga nagpositibo sa COVID ginpasira sang punong barangay. Nagakaigo nga protocol na patuman umpisa nga nag-abot ang pasyente sa lugar. May maning nga pasyente hindi niya hindi sa lawayon. Nag-stay at home gid siya. While nga way pa nakaabot ang iya sining ang results ang niya, swab test niya. Ang galing na luuyan ko to makabataan niya, no? Kay aragid sa sulod sang balay tinalakip sa pagdala sa healing center kagabi. Pero kabay pang kabataan naton o konya hilway lang sining COVID-19. Ang balita gikan sa Bacolod City Police Office o Action Eric Magbanwa karon digdugay, ipogon criminal gang. Hindi naman ni criminal organized group, criminal gang naman tawag sa ila. Nga nagpatay sa Belgian National konektado sa isa ka drug group diri sa Northern o kondintoya sa Northern Iloilo. Ay gali. Delikado na. Sa Negros Occidental Police Provincial Office sa mga balita production Eden Aboso, nokpo magadugang sang kapulisan sa mga lugar nga may positibo iya sa COVID-19 o kon may gin-lockdown mga ka-action. Kag sa patrol karon med Action Eden gihapon, maga-live report karon dira sa Barangay Alihis. Kung ano man ang balita sa Barangay Alihis karon monitor lang kamuda nga aara da ang patrol. Surprise, ta? Sa mga dalagko sa balita nasyonal, upod karon sa aton nga Queen sang newsroom sa Action Radio Bacolod. Queen ha. Cebu City ginlimit na ang movement sa mga residente pagi sa pagbag-o yang number coded passes mga kaksyon. Dapat lang kakululbaan subong sa Cebu no. Samtang IATF gin-aprobahan ang repatriation sa mga bangkay sang overseas Filipino nga napatay tungod sa COVID-19. Kaluluoy man. Di dapat siradong-sirado gini karon ni baloon tali mga detalye siniya with Action on Defensor mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time last 11:10 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ang mga detalye sini karon na pagbalik naton pagkatapos ginamang sini. Standby. Ang balitang ito. Aksyon, balita, banat bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa tapang balita, una sa tapang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:16 na sa aton sining pagpangalagad. Bukas na maka-aksyon ang aton sining Facebook Live.
Pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Bisita lang ka muna kay makamonitor gid ka mo. Plus sa web naton makabasa man ka muna, no? Sa mga texters naton ang aton sining numero 0938225517 para sa inyo sining mga panamiyaw subong nga udto mga kaaksyon, ano? Para sa inyo sining mga opiniones dira. Kung may mga opinion kamo sa aton sining mga balitaan sining udto mga kaaksyon. Aksyon! Balita! Banat! Huli! Las 11:17 in Action Radio Philippine Standard Time. This time we have Action and Defensor gikan iya sa News Center. Kaya sining mga balita kayang Cebu sinimat tiniyon ang gihos ang publiko ginahugtan. Plus ang IATF nga ginaprobahan ang pagpauli sining mga bangkay sa mga OFW nga nagkalamatay man ini sa COVID-19. Dito iya sa iban nga pungsod mga kaaksyon. Kasubo ni nga mga balita, no? Ay, grabe. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Aksyonan, good morning. Mayong aga-aksyon na Brian, kay sa aton man mga ka-aksyon na pinakauna naton update sini nagakatabo sa karon sitwasyon sa syudad sang Cebu. Action Brian ginlimitahan na sang lokal nga gobyerno sa syudad sang Cebu ag movement sa karon sang tawo pagiman sa issue yang number coded passes. Ang bag-ong quarantine pass, mayara ini sang QR code. Agod nga masiguro nga limitado gid ang gihos sang tawo, kag which is isa man sa tikang agod iya nga mapunggan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. So sunod diri sa kay ang mismo ang alkalde gid ang nagpagwa gini sang impormasyon agod iya nga ipasiguro nga ini ang masunod. Sa diin, ang ining passes action by isa ka persona sa isa ka balay kag non-transferable. Why is, di ba may mga Q pass na di sa nagligad ya sa ECQ. Sila to ya why how? Donation wide man na. May ara siya pero na-report na siya nga ginpangkuha to ginilisan. Since nga mo na gani gin-istrikto sila, gintutukan sila, ginkuha to ang mga before nga mga Q-pass kag ginilisan sang panibag-o nga amo na ni subong ang gamiton, may ara na sang QR code. So meaning sa isa ka puloy-an, isa lang dapat gid makagwa. Yes, I think kung mag QR code siguro sa cellphone na siya nga may scan mo siya. May number code, may number coding pagid siya. Scan mo siya action bray. Okay. So hindi basta-basta ipakita mo na yung police amo niyo. Hindi basta-basta ka may papel ka may pakita. Hindi may ara gid siya sang code. Hindi ka basta-basta nga makapanghulam. Okay. Okay na non-transferable gani mo. Hindi siya pwede ipahulam sa kung sino lang. Ikaw lang gid dapat ang makauyat So sila. dapat may litrato Amo pag in-action malitrato, may 2x2, 1x1 picture dira abi nga ID dira identification. Ang gwa sina daw identification na gid man ano? Oo. So insakto man tutod no nga padali tablang national ID system na bla. Amo ning dako nga bulig ko tanay mo. Subong pa lang nila yagin hugot ini aksyonan. Subong pa lang sini action bray. Sa DNT, if ma-remember mo, diri sa aton sa Bacolod City naka-pa-implement ad even scheme. Ang ila, subong pagid lamang. Nanong ang sitwasyon. Oo, ang mga barangay nga nagatapos sa ad number, kangay bisang 135 kag 7, mahimo makagwa sa Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Amo na ka-late gid sa ila gali. Ang QR passes naman nga nagatapos sa even number kangay sang 0, 2, 4, 6 kag 8, mahimo nga makagwa sa Martes, Huwebes kag Sabado. To same man diri sa aton, sa Sunday, bawal gid sila ang makagwa. Ay, hindi ayhan ginsunod lang nila na dis Bacolod. Okay daw pinakauna nga ginhimo na is Bacolod di mo, no? Bacolod City ang the first nga nakahimo sang sini nga naka-lockdown sang kada Domingo. Consider na gid siya lockdown kay dumilian gid ang pagbiyahe mo, cancel gid ka mo din bisan diin pa ka makadto unless lang siguro kung may emergency. Yes, pero nakit-an ta to dito, grabe ang epekto sa to action every Sunday lang to.
Pero wala ka ginoy makit-an sa dalan nga nagasinabad-sabad yung mga tao. Mga dogs lang. Oh, mga ido normal do kalipay lang nga libre sila maglinagsanay sa mga dalan. Sure, notice mo nga, idog, social distancing mo na. Ay, yes, hindi man na sila sang sitwasyon. Hindi mas like exempted sa COVID-19 mo. Hindi. Anyways, diri sa Bacolod Action An, may gito nga ginhimo sing ni Mayor Bing Loredia, no? Kada Domingo to bla. Ti subong sa Cebu, starting sa ano pa na, ma-start sa ano pa na? Upon issuance ang sining QR pass, meaning if effective immediately actually. Okay, so ginaulat na lang siguro ang ano na gid nila ang official nga EO sang alkalde. Bati kun wa ito to ginhimo ni sa Bacolod gali tani nag-amo-amo man ta sa Cebu subong Idamo no. tayo dahil mga entry points. Yes, kadamo sang sulodlan naton diri bisan din ka lang pwede. Galing kay ti ano man, do palariho malangawain nakabiyahe ang halin sa Manila pa Negros, pa Cebu, do palariho malang, no? Pero sila to do naglala ganyang sitwasyon, no? Maybe sa mga tao man mismo Tao kag mga official guro kung paano sila mag-implementar sang inabalang kung paano nila hugton, paano nila ipatuman ang ilang sini nga mga executive order da abi guro diri sa aton isa kahambal sang gobernador kag alkalding tao dinadlok Pero hindi nahadlok gidya sa kung anong literal kundi may respeto kag hadlok sa COVID-19. Oo, isa pa gid na. May makitaan ka tuod nga nag-violate pero automatic nga pangdakop man nga pang akigan kay para hindi na magsulyat. Yes, kung kisa do ginabatikos pa mga kapulisan tadi nga magdakop abi sa ginabutang sa mga facility nila drabla mga 12 oras. Pero piktibo ato aksyonan. Yes. Gakaladudla, subong dagpila na lang kabilog iti hadlok bisan 12 oras lang to magtiner kada sa police station sa Guada pero kapoy man ay, no? Oo. Kapoy man ay so didto Kapit guro. kung ikaw lang na isa No. ikaw lang isang tinerda. Oo. Atakpan kami itong gabi. Oh, so diri sa aton sa Bacolod kag Negros, congratulations gid sa aton kay sumulunod kita iya. Hindi kita suwail kay kon pinataka lang kita nga daw ay tabi klala sang aton nga opisyal sang gobyerno, pulis o kon otoridad pa dira. Sigurado to subong nga palamungol kag mamroblema man ta aksyonan sang sining COVID-19 nga ini. Ti amo na aksyon na bright ang Cebu subong pa lang nag-implement humalin sang amo na sang ginmando nga itutukan ang Cebu City. May nakit-an ko di subong na basahan ko diyo. May additional to aksyonan nga mga numbers ang kapulisan subong. PNP SAF. Oo, ginpadala naman to liwat sa Cebu naman no, Aryo. To be specific is 108 na sila action bright. Imagine mo na, ginupod sila biyahe sa mga LSI nga magapadulong sa Mindanao ti ihapit sila sa Cebu ini mga pulis nga ini. Hindi giyarang kadto nila to kundi mag-implement sang ECQ. Yes, protektahan kag iserbisyohan ng publiko hindi giyera. Kay ti magbisan maghambal pa kita magkinaanong pulis kadako gidya sang puder kag ang taho gakatahap sa pulis. Oo, makitaan mo ganyan mo bisan mahambal tuod nga damo pasaway pero makitaan mo nga masunod gid sila ya. Yes. May mahimo kay tilagson ka man sa pulis. So we're hoping action an nga sining week abi or duha ka semana abi ma-plastar ng Cebu. Kaya mo na lang yung kapabilin, subong nga daw hatag problema sa pungsod Pilipinas. Kaluluoy man lang aton nga mga taga-Diriman, taga-Negros, taga-Bacolod, affected tungod nga hindi makatabok. Kay since amo na gani action bright, may naka-ECQ to, diri sa aton niya, modified na kita. Yes, ang mga pulis ganing napadala to subong ang mga pamilya sina nga nagakalabilin diri. Grabe man nakabalaka. Kulbaan man kiti COVID-19 ni balaya gapang laton ini aksyonan. So good luck sa ila. Kag kuan gid distansya gapon amo nang amo pag action bray. Sa iban pagid naton nga balita action bray, ginaprubahan naman niya sa National Interagency Task Force ang repatriation nga himuon para sa mga bangkay sa mga overseas Filipinos nga napatay sa COVID-19. So ginsuportahan na ini sang IATF ang desisyon man sang DOLE kag sang DFA nga dalon papuli ang mga bangkay sa mga Pinoy kay if ma-remember action bray una ni nila gin-reject ang repatriation tugod man sa peligro sang transmission. Kag pag-transport gid mismo mo pagid na. Apang ang mga pamilya sang Pinoy, particular na sa Saudi Arabia, nga din gid sila nag-apilar gid sila nga kun mahimo ipapulion gid siya. Ang pamilya gid mismo ang pamilya ang nag-appeal
That's why nga nanawagan man nag-appeal man mismo si Labor Secretary Silvestre Bello III para sa repatriation. So dapat nakaputos ni todo kay di ba diri sa ang protocol dapat 24 hours lang. Pili ka lang kung sunugon o kung ilubong Cremate. rikta. I-cremate gali or pasensya. Oo. Tiyan mo na action, Bri. As of sa record, Manila, 257 ang bangkay. Ang tanan nga bangkay sa mga Pinoy, kabilugan na siya, meaning nadala na ang mga natural death. Tingala ko lang mga nakadamo mo naman. Di ba mga pilala na daganing kwan? Ano ang COVID? Ang COVID patients nga napatay, 107. 107. Ting iban dira yan, natural death na. Natural death, damo kayo. Ang iba niya, may mga crimes involved na seleksyonan mo. Oo. Amo na kayo dito do. Lain man tong ilang manera sa mga paghatag, husgar sa mga nakahimo blas ng crime. Yes, so mayara na to kalamatay nga amo na involved sa mga kriminalidad man nga mga Pinoy action an. Kibot mo gani kun wa ining COVID-19. Way ko kabalo nga mo nakadamo patay to nga mga Pinoy sa mga pungsod gali. Ay nang ibanda nga gina-report naton blang nga patsyon sa amo ni sa ibang nga pungsod kinakasala, ibitayon, datag isa lang nakabilog duha. Amo lang na gali iya. Sudong kibot na 200 sobra no. Ina wala na ang sa COVID-19 normal niya 107. Pero ang iba na yan na tingala ko blang nga may amo na to gali. Nakadamuon nga kalamatay nga Pinoy sa ibang nga pungsod. So amo na action, Bri, hindi mo gid kis mapaktan nga kadamo gid kaayo. So diri kita action, Bri, update lang kita gamaya sa aton nga kabilugan ini nga mga record kaso sang COVID-19 sa bug-os nga kalibutan. Masobra na 9.6 million action, Bri, ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 diri sa bug-os nga kalibutan. Base diri sa pinakaulihiman nga data, 9,698,301 ang global cases sang COVID-19. Sa siniya nga kadamuon, 490,916 ang napatay. 419 action an. 490,916. Portino. Ako na kayo. Naglambot naman niya sa 5.2. Ang Mayo lang di action, Bri, kay bisan paano doon nakaangat man bla ang sa mga recoveries. Sobra 5.2 million na. Okay. So at least bisan paano madamo sa almost naka-recover. half man, sobra man half. Oo. Kag may ara pa sa nabilin nga aktibo nga kaso sa ini may ara sang na-record nga 57,000 sobra man ang active pa iya sa karon nga kaso. So sa nakaligad nga 24 oras ang na-record 175,000 ang bag-o ina nga kaso sa bug-os nga kalibutan kag 5,000 naman ang na-record nga panibag-o nga napatay sa tungod man sa masakit sa COVID-19. Isa ka adlaw lang ha sa bugos sa kalibutan na. Yes, action, Bri. Portino. Diri kita sa ilo sa Pilipinas, ang sa Pilipinas nadugangan ini sang meal size. Oo, ang kadamuon sa nagpositibo sa COVID-19 nga kung sa diin ang tikong isip-isipon sumahon ang kabilugan nga kumpirmado nga kaso 34,073. Gasaka man no? Gasaka man. Sa meal size in action, Bri, 788 ang fresh cases. Kag 218 naman ang late cases. Ginanunsyo man diri sang DOH nga may ara sang 274 ka mga recoveries, mga additional ini siya. So kung sumahon total recoveries na diri sa Pilipinas ang COVID-19 9,182. Oo, nagapatas-patas man action, Bri. At least ga lagas man blaw. 12 dari ang panibag-o nga na-record nga napatay. Rason nga 1,224 na ang COVID-19 related deaths diri sa pungsod Pilipinas. Okay. So far ang action na, Bri, ang pila man ka mga nakuha naton nga impormasyon, mga balita subong nga amo ginisubong ang ginatutukan man sa balita nasyonal. Pero kon naton gidya padalman action na ang patay sa matag adlaw nga tanan pertik damo mo. Nanari-sari nga balatian, no? Nanari-sari nga balatian, may mga cancer, may mga kun ano-ano na lang dira nga balatian, no? Wala ang tawo way kabalo sina actually
Kiti wala man gina-report sa aton nga DOH mo nga everyday amo nga kapatay gili sa amo nga balatian mo ni man ako ni sipon mo gidamo no. Subong puro lang ta COVID-19. So kibot kulbaan tawo nga mo na sitwasyon ano. May nagapamangkot nga ang COVID-19 lang gina-report nyo no. Namo na blaksyonan. Yang ibang nga balatian man yung gina-report nga adlaw sa Bacolod, Negros Occidental kada patay di. When yung report taw namo na bi. Gusto talaga pinchindihon ng aton sini nga mga tagpalamateksyonan nga ang sa COVID-19 nakatutok. Kaya ang cancer nga balatian, ang balatian sang hepa dira o kuno nga balatian, ang hepa guro manglaton sa gamit lang niya. Kung ang gamit sa isa ka tawo nga may hepa na mausar mo, matapikan kada. Si cancer way nga panglaton. Si AIDS actionan way man nga panglaton kundi ka mo intercourse o sexual dira. Tinga ang COVID-19 because si COVID-19 pwede makalaton bisan atubangay lang ka mga duwa. That's why nga gina-report ini siya bangod sa ginatawag nga super dangerous ini nga virus. Ginatawag sa nga new coronavirus. New coronavirus. Meaning hindi mo pa mabalaan kung ano ang iya pagid nga mga posible nga mahimo sa tawo. Yes. May mga amo na gani nga kada ang aton man nga mga health authorities naga-develop kag tapos samtang naga-develop sila sa mga vaccines para dire naga-develop man ang ila nga understanding angot sa sining virus. Yes, kag mention mga understanding ang paghangop nila kag pagtuon kag ang nabalaan nila kung ano ni si coronavirus. Kay di ba action bar if ma-remember ang una-una gid siling hindi siya halimbawa nagwa ang report niya hindi siya airborne. Ang mo na lang nga mga info. Tapos ang ulihi, may updated naman nga mga discoveries. Hasta nga napamatudan, nga amo ni galia ang reason niya kung paano siya mag-transmit. That's why ginatutukan gid siya. Sige lang kay pila ka adlaw nga way na ning COVID-19, maglinong kita sini nga balita. Mga ka-aksyon sige. Action Brian. Sa morning natipon man nga balita, gikan sa News Center, una sa balita na sa Action and Defense Source. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat aksyonan, balita gikan sa News Center. Kaya mo na mga balita. Good luck sa taga Cebu dira, no? Kung naminaw mo karong mga orasa mga dihang dudong diha sa Cebu, kuan mo pag sunod mo sa balaod, ha? Sunod mo sa balaod din sa Cebu kay aron dili na nadyo mudaghan kining kining sakit na si COVID-19 yo diha. Mara man ay gusto mahitabo sa tong kuan atong 30 na to nga kung dili pwede ka gawas ayaw o gawas. Kung dapat mo gamit og face mask jud mo. Social and physical distancing sundon jud ninyo na. Aron nga din mo laptop pa mudaghan pa si COVID-19 dinha sa Cebu. Bisan diri sa aton sa Bacolod kag Negros, hindi ta mangin kampante kay nga way pa tapos ang laban sining COVID-19. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Last 11:34 Action Radio Philippine Standard Time mga ka-aksyon sa aton sining nga pagpangalagad. This time kadto nato ang patrol abi naka-live report subong ang patrol. Sino ba mga interviewers ni Action Eden Abuso Cross Patrol kay gin-check naton ini ang Barangay Alihis. Pero i-surprise naton kung ano gibing balita ni Action Eden dira sa area sang Barangay Alihis. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Eden mayong aga. Action Bray mayong aga no live to disubong sa may Barangay Alihis Action Bray kaupod naton live ged sa aton Facebook page man si Cap Donnie de la Vega Action Bray kay timang isayon kita kun kamusta na di wala ko madumduman mo nagligad Action Bray may lugar na di nga gin lockdown man bangod nga may nag positibo sa COVID-19 timang ko Action Bray no kun kamusta na disubong ang sitwasyon sa Barangay Alihis Kap, nag-ugto live ka sa Action Radio Bacolod with Action Brian Morden. Nang, Kap, kamusta ang sitwasyon ng mga, sa dito gani, Kap nga purok, may kin-lockdown. Kag kamusta, Kap, subong kung gin-lift na gakas na, Kap? May nga, gagit sa Action Radio. Ang kundi subong sa Barangay Alihis, madamo nga salamat sa management sa Action Radio nga nagkadto ko mo sa barangay ko for clarification
nga pon pag-aangop na ya subong kag pag-intindi na napon diri sa akong barangay, nga ginlisingan man ang apon barangay sa lihis. Mayogid. Nga ang positive, nag-negative na. Wow, very good. Di, ang apon tagit na ambal, migo sa Action Radio, nga kuha siya sang June 10, kaluyan ini nga nag-positive, nga pagka June 16, nag-negative siya. Ang mga na-lockdown diri nga mga purok silita nga mga anong kabalay, ang purok malipayon duwa, ginpangwan ko na to sila, ginpang-release. Why na napon gin lockdown kay sugo sang sitil, nga pang-open ang nila mga balay na. Gapasalamat ko sa akon nga pamuluyo, nga nag-coordinate man sila sa akon, nga gin-lockdown ko sila migo. Pagdi kapasalamat man ko sa babaw, sa kay Lord, subong na ang barangay Alis, ginahambal ko lang sa tanan, nga mamuluyo, tanan 61 barangay, mga kompanya, ng barangay Alis, why na sang positive, nga natabo sa akong tanan nga kapurukan, diri sa barangay Alis, migo. So COVID-free na subong ang barangay Alihis Cap, De La Vega, sir? Ano, sir? Siling ko ang Alihis subong niya, libre na gid wala na gid sang COVID-19. Subong niya, clear na ang barangay Alis. Kaya iba niya kompanya nga nagulubra mga empleyado ko, hindi nila papobrahon, migo. Nga aman? O ina, problema ina, nga aman? Si Action Brian niya, sa Action Radio. Kung may positive mo, subong pasalamat kay kumigo sa Action Radio. Naging interview niyo ko, nga makabalo na yung bilog nga 61 barangay. Yang Alihis, wala na positive. Nga natabo, kag mga OFW namon galabot. Nga ginamonitor namon sa nga conduit. Kag mga SLI ko diri, standard local individuals. Ang bihir ko, alerted, minamonitor gid adlaw-adlaw ang nagalapot sa akong barangay diri sa barangay Alis, migo. So tatong mga nakaupod ininom sining nagpositive Cap De La Vega, sir, kumusta to sa liyaw? Way man to ya okay gid to sila, no? Oo. Ang tanan nga atong nga lost contact nga nagilinom, kagang ginsakyan, subong niya, why gid sila problema, negative gid sila tanan, kagatlis sa pamilya tanan, nga nagkuparar, nga na-lockdown ko sila, nga gitagaan mo sila ni Lord, nga why sila ma-positive, negative gid tanan ang ilang pamilya, amigo. Mayo gid, ano? So atong problema mo nga why ginbaton or wala ginabaton sa mga kompanya, ang mga taga-alihis kay nahadlok, dapat Guro Kap ipatagaan mo ni sila sang barangay clearance nga nagapamatuod nga ina sila taga-alihis kag wala na dapat kahadlukan pa mga companies. Okay, Action Brian. Sakto ginangambal mo ting ibang diri panaraan ko na sang certification kag ako gid yung kapitan. Nagkatugig dito sa ilang mga kompanya kag nagambal. Nga ako nga kapitan, why na problema? Pampatunan nyo na ni sila kay ari akong kapitan. Ayo sa inyo nga why na positibo ang mga kapurukan nga gin-lockdown ko diri sa barangay Alis, Migo Brian. Hindi naman namin ginaobra sang kompanya, discrimination inisang tao ha. Nga din nila pagbatunon iya kon dapat klarohon nila anay antes magpupalibad abi kapitan Chaktuman. Correct na sa to, amigo Brian. Ang ako na niya Action Brian Mambal, nga doon alert man sila, hindi man pa amigo Brian, nga ilan na nang imperansi nga, ilan na yung obligasyon ng kompanya nila, ginamligan man nila. May rason man sila, amigo Brian. Pero dapat suguon nilang nag-apply dahil nga pangayo tanay clearance barangay kung inyo lang nga sitwasyon da, okay na kung hindi. Damo man naging himo man nila Kap. Ginimo gid na nila, pero sa nagligad nga, panay pa kami migo, Brian, kay aba nila i-swab test nila, hindi na yung sakto. Ambal ko sila, hindi na yalin sa gwa, hindi na yung OFW. Inaya sila, inyo na yung virus. Kung i-swab test nyo, kamuya gasto, ginamalan sila Action Brian, na muna ginambal ko. Okay, so kabay pa, subo nga, kahangop na sila kag normal ng barangay Alihis. Salamat kay Kap sa imong time, unless kung mayara kapag gusto palayag sini nga udto sa mga taga-barangay Alihis kag sa Bugos nga Bacolod. Go ahead, Kap. Okay, madamo gin salamat sa aksyon kay Brian. Nga gitagaan niyo ko, dako gid nga pasalamat ko. Nga gaulat man ako diri sa barangay Alihis. Nga kamo lang Action Radio ng palapit sini. Nga na-clear na ang Alihis subong.
ang tanan nga mga lisnon, gapigit ko kasi gabi nga pray the Lord. Nga ang COVID sa aton dire sa barangay Alis, hindi lang magsulod nga magdamo ang aton problema. Ang aton ginayo nga kooperasyon lang sa pamuluyo, nga wash your hands, wear your mask, physical distancing, ng social distancing, and ara kamo sa balay nyo nga magpaway. Amo na akon Action Radio, Brian, ang mambal. Yes, Sa tanan nga lisnon, tanan nga kupaniya dire. Hindi na kamo magduwa-duwa. Pabatunan nyo na ang tanan nga taga-lisnon kayo ay na positive ang barangay Alis. Madamo gid nga salamat sa Action Radio. Ay Simo Brian, Yes. madamo gid nga salamat. Action Eden. Yes, correct, Action Bray, na batian ta si Cap de la Vega. Action Eden. Action Bray. Kanami kay Kapitan maghambal no. Bigyan ng face mask dyan. May dala ka daw ay. Wala. Balikan na lang si Cap. Bigyan ng face mask yan ha. Ng Action Radio, Action Eden ha. Correct. Kag nalabyan taman mismo Action Bray, no, dire sa may Proxilita, wala naman diya sang kumbaga kung makita mo na usually kung lockdown mo Action Bray, may mga baral mo. So kung Yes, yung wala yes. kita Action Bray, kag ti freely naga-move naman ang mga tao kag mga pumuluyo dire, pero ara man ang mga BHW Action Bray, mga otoridad nga ti naga-ano lang Action Bray, naga-bantay man sa pumuluyo. Actually Action Bray, ari gid gani no ang head sang ilang BHW. Kaya ti namangkot kita bala Action Bray, okay lang kung pwede pa may oras Yes, pa. go ahead, Action Kaya Eden. ti ara sa Action Bray, sang may ara sila mismo mo sang lista gid Action Bray kung pila bala ka LSI ang ilang gina-home quarantine kag ano Action Bray ang ginahimo nila sa pang-adlaw-adlaw. Mamayng aga live ka sa live ka sa Action Radio Bacolod with Action Brian Morden. Ma'am, kay sino galing ngalan taliwat na ni Ma'am? Mrs. Valera, Teresa. Mrs. Teresa Valera. Ma'am, kamusta diri ang mga LSI kag OFW sa ano ni Ma'am sa diri sa Barangay Alihis? Pila sila ka 78. Ang amon OFW is 13. I-minus na sa amon 65 na nabilin. Pero sa 65, ang amon na may result na siya is 17. Bali may 48 pa kami nga waiting para sa result. Pero every day, gaano gid kami na iya. Gina-checking, gina sila namon. Nakagtuan namon, gina-checking namon ilang mga monitor sa mga BHW nga. Every BHW kung diin sila may purok, sila gina-designate namon kag sila ginagalantaw sang mga ilang ang gina-monitor nila ang mga POM namon nga mga galalabot. Kag kung magkag-alabot man na sila kapabalo na sa may Barangay Alis, ginakagtuon man na sila namon kakapason, idulong namon sa ila balay kung naghalina sila sa ila facility. Pero good thing lang ma'am, ang 17 nga may resulta is negatibo tanan. Yes. Lang na ni sila, negative na sila tanan. Ara na sa amon mga kamot ang ilang mga result. Oo. So, bali may mga certification kamo na ma'am ginatag Amo na sila miso. Okay. May ari selection by picture ta lang karon may ara ni Media City Health Department may certificate of completion nakabutang Action Bray no is presented to a certain ngalan sang LSI Abi Action Bray o kung naka-home quarantine. Attached in Action Bray may ara document gikan mismo sa Western Visayas Medical Center kundi nakabutang kag gin-confirm dira nga negatibo ina siya sa COVID-19. Pero mga LSI ni bala di ba may mga home quarantine kamo na nang ginahimo nyo may mga kits kamo diri ginahatag mga tarpaulin ano na kung halimbawa kung quarantine na sila ginabutang na sila namon sang TERP nga gina-quarantine sila. Tapos sila may mga ginahatag na si kapitan nga mga temperature, alcohol or kung nagpapangay pa sila bugas kay Kap gahatag siya Kap kung kapangay sila need sila mga bugas kami mismo gadulong sa mga bulig ni kapitan halin kay kapitan sa mga bugas mga dilatas mga kits sa mga alcohol mga temperature ginadulungan gina sila namon kaya amo na sila yang kapangayo kay kapitan bulig ni kapitan sa ila nga hindi sila maghalin sa ila balay kay kung ano mga problema nila ara si Kap ang magbulig nila. Pero so far, ma'am, wala ka mo di may nabaton nga reklamo. Kay, kung mag-Action Bray, may arang usiban nga mga barangay, bala nagreklamong pumuluyo. Kay ang amo na nga certain LSI nagagwa pa yan, nagabakal pas tiyanggi. Pero di ka busta di mga LSI sa barangay Alihis, ma'am. Kung magreklamo na sila yung miss amon, ginakagtuan, gina sila namon yung miss, kag ginakabalo namon nga hindi ka mo pwede magkagto, kay kabalo ka mo nga hindi ka mo pwede kagwa. Gasong ka pamati na sila yung miss amon. Kung ano ang problema namon, pabalo ka mo sa amon sa barangay. Kay ang BHW, amo
kadto sa inyo mabakal kung ano makinahanglan nyo. Kung may bulig si kapitan, mangayo ka mga kapitan kay si kapitan kahatag gid bulig sa inyo. Wala iya pasaway kita mo la record ang alihis ya kay tungod everyday galakatid kami yan miss, wala kami kapahimuyong. Shall wala kami gali ka duty until Sunday ya. Ari gid kami sa barangay. Kay gamonitor gid kami sa mga PUM kung ano dagalalabot, ari gid kami ga facilitate kay Kap. Kamo mismo yan ma'am mag-istorya kamo syempre kamo mga BHW gatubang kamo sa mga LSI. Ati ano ma'am ang inyong may kami yang ginasuksok. may ano ma'am? Ay pipigi kami ginasuksok ga complete gid kami ano ya. Hindi kami pwede makatubang sila kag distansya kami kompleto kami yang mga ginausa sa lawas namon. May mga guantes kompleto gid ya as in layo lang. Hindi kami pwede kapalapit syempre kapag Alicanta Section na Eden Abo sa mga kaaksyon. Naka-live report karon sa Barangay Alihis, ano? Kaya check na tontong lockdown ti so far, tulotawhay na, no? Alicanta Patrol Action Eden. Yes, ma'am. Amo ta importante action Bray no kay ti sila man mismo mga BHW mo gining importante. Kay ti frontliners man sila action Bray mo nagaatubang gid sa mga LSI ti wala sila kabalo kung negatibo kung positibo. That's why importante gid nga may ara sila sa mga protective man equipment sa Action Bray kag ti amo na ding ginahimo Manila kay ti without them Action Bray mabulubudlayan man ang ato mga LSI importante buligay kumbaga bal Action Bray sa barangay hand in hand Action Eden. Yes, Dirayaw amang kutabi si ma'am ko may ara diya nagpangakig yung butakan tarpulin ng iya sining balay yang puluyan. Ma'am, may nangakig di ko no ma'am nga gin ano iya nga puluyan gin like butangan sa tarpaulin or kay gin home quarantine siya ma'am. sa amon wala man bis kay kabalo naman na sila nga once nga gina-quarantine kami ang protocol nga ginahambal ginamutan gina-emis ang tarpaulin ang balay mo para away man ang mga tawo nga neighbor mo nga may ara da siyempre kabalo ang tawo siyempre butangan gina-emis kay protocol na iya sang gobyerno mo nga butangan sila quarantine tarp wala man sila emis ka pangakig until nga matapos sila magtapos sila mis kartuan namin ilabalay, babalo kami nga tapos na kamo, ara ng result nila, ipakita nila sa amon, and then makagto na kami sila balay, kuwaon na naman ang chart na nakatapik sila balay. Wala mag-remis kami kabati, yan nga nangakig sila sa amon, kaya ginexplain man namon, hindi ka mo dapat mangakig, kay podatig man sa kayuan nyo. Kasi sa mga kalimod nyo. Okay. Protocol naman ang mismo, ganyan pwede sila dapat yung mga kigya. Kaya pa safe na santalan nga mapumuluyo kasi sa makaingod nila. Kabalo ka may araya sang nagpangakig yang agin butangan na tarpaulin ng iya balay mo. Okay. Yun sa amon wala man sir. Kaya ginakagtuan gina namon yung sir kaya ina-explain namon yung sir nga hindi sila dapat magkaakig kaya para man sa kayuhan nila. Sige. Yes, Action Bray. Nabatian. Yes, ginpakita ko di Action Bray nila, no? Sang mga naka-gears gid sila Action Bray. Kaya amo na importante man pwede nga para mahimo lang nila ila obligasyon, i-compromise man nila ang ila sinikaw galingon. Nami na i-post sa ano mo, social media mo sa aton di blang at mangin model sila nga sa mga amoni nga mga barangay ginasunod gid ang husto nga mga proseso kung paano magpadulong sa mga LSIs Action Eden. Yes, correct Action Bray. Secure ta lang ni karon ang ilaman nga mga pictures kag may ari man sila Action Bray sa mga samples ng certification kag mga iban pa nga mga dokumento Action Bray ginapakita man sa mga LSI kag OFWs nga makakumpleto na sa quarantine abe kag mga nagnegatibo naman sa gipagdalom Action Bray sila sa COVID-19 test. Okay, sige. Amo na din importante Action Bray ati sa aton dira nga mga ka-action. Stay safe lang gid sa gihapon kag stay healthy bangod nga ti sa gihapon nagapatayan ang COVID-19 pandemic. Grabe Action Eden. Congratulations gid sa aton Galio. Nga aman. Naka 500,000 followers na kita sa Facebook. True, sobra na Action Bray kagabi actually 500,007. Subong amat-amat na nga nga nagadamo pagid Action Bray. That's why nga ti pasalamat gid kita sa aton nga mga ka-aksyon sa pagsalig sa aton Action Bray sa pagdulong man sang mga balita. Hindi mo na yung madrawing. Kaya mo na yung nagamakitaan mo na yung Action Eden mo, no? Correct. Hindi na wala na formula. Wala na yung sumasuma, wala na yung mga... Wala na guro. Ngayon, ti salamat gid. Dugangin nyo pa kay kamo ang amon sining inspirasyon Action Eden. Correct. Sila lang sunday ang hugot nga nagapadayon kita sa aton nga trabaho. Kabalo ka sa aton sa media?
ang aton malang pasalamatan ni may nagapamati kag nagasunod sa aton bla kag nagahambal nga ang mga information nga masagap nila bla mapuslan gid kag makaedukar man sila Action Eden na mamalaning aton kalipayan way naman sang iban pa na. Correct. Padayon Action Radio. Pato karon na. Correct. Happy 500,000 followers Yes, sa aton nga mga ka-action. Without you, wala ba hindi kami correct. Di ba, Action Bright? Sakto man na. Sakto na. May na may mga kontra pa si mo na may mga kontra na patay. Patay gutom. Alam mo. Hindi man na. Patay ang gutom. Ang kontrada itikon ko. Itik. Dumi mo pa itik, ha? Sige. Kanlain. Balitalin sa patrol, live dire sa Barangay Alihis, ini si Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Balita! Banat! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa lahat ng patrol, aksyon na Eden Aboso, balita gikan sa Barangay Alihis. Nami to sa Barangay Alihis, do ka well-organized ang ila sini nga mga BHERTS, no? Mga BHW nila nga naga-monitor sa mga locally stranded individuals iya. Kundi ang mga salawayon do ma-address more or siguro ang taga-Barangay Alihis do naka-learn na sa tong LSI nga nag-positive lang pag-abot na ng inom-inom pero today na confirm na ton kag si Barangay Kapitan mismo Donnie de la Vega porting kalipay na nag-negative ato plus nag-negative man ang mga naka-close contacts itong nasabit iya nga nag-positive mga ka-aksyon. Sige, mumala na ito na. Plus 11:52 Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon! Balita! Banat! Huli! Sundan ta dayon sa iban pagin nga balita gikan sa Kapitolyo o Konsyudad sa Bacolod. New Government Center with Action Artay Hupon kayang puloy-an sang pasyente sa Barangay 2 nga nagpositibo man sa COVID-19 LSI Maniniyo. Ginpasiragid sang punong barangaya. Nagakaigaw nga protokol na patuman umpisa nga nag-abot ang pasyente sa lugar. Kagabi na live report sang patrol na tonto ginkuha to siya mo. Ati nami ginano. Upod sa tatlo niya kamakabataan and ang iyang sining bana. Pero dapat ipasiragid man mo, no? Para lang gid sigurado. Sige dungagan tangaton sining mga detalye sini with action na Art Hupon sa sining mga tinion. Action Radio City Hall Report. Action Art, mayong udto. To action na Brahigin pa-disinfect ni Barangay Kapitan Imelda Bangwanga ang purian sa tong pasyente nga nag-positive siya sining lugar. Kag antes sinigin pasiraduhan ang iyalang mismo dira purian kung may bitar na bala. Kasi kung may pila ka mga katupad nila o kung himata nilang magkadto dira kag magsulod sa purian. Tisirin nga likaw na lang agad nga wala na sang anong pang problema sa palaboton. Yes. Okay, amo tong katulad sa ginambal mo sa nikap ato naman to ang pasyente kang iya sila direkta nga mga pamilya agin dala sa quarantine facility o pulis sila nga makarecover to sila dali-dali. Yes. Ang isa pa rin prayo ano man bulig kay ang Iloy isang bayi ni nga nag-positive sa RT-PCR test ay permigil action by kakatuda kag taga-Barangay 3. Di amo to nga coordinate nga man ang kapitan sa Barangay 3 agad nga ang Iloy niya hindi na magkalagaw kag magkadto pa dira sa magpanumbalay bla kay nagapanglabada. Isa niya mas mayon nga hindi na mag lagaw kag ma-providean man sang taga Barangay 3. Now, isa man yung ginapanawagan na kanisang kapitan kasi sila nga gintinguan niya namon mo na umpisa pa lang pagkaibalo naman yung may nagkapauli din sa Metro Manila. Ang tanan na ginapatuman nga health protocol gin-imponer sa barangay may ara kami sang BHERTS na amo ni ang nagamonitor siya. So wala gid problema. In fact, sige niya panawagan sa mga residente dira nga kung mahimo, kooperar kita kag sunod sa tanan nga mga protokolo nga napatuman, tabi na gid ang social distancing, pagsuso sa face mask, agud nga wala na sa ano ang problema. Tigala on sa action na bray nga magkagwa in the coming days nga maka-recover na kang mga negatibo ang result sang RT-PCR. Chari ang kapitan sa Barangay 2, Imelda Bangwanga. Nagpa-disinfect kami, kag na nakita ko man nga ara man ang siya sa balay nila, wala man siya nagsiling nagwa. Amo lang gini ang problema namon, simpleng mga bata, kag banay, kagwa-gwa.
Siya isa na mo problema, iloyan nga taga barangay kri. Kapag ko dadladlaw, sige saway ko naman ato. Nakasulod niya na din iloy ako pang labada ako. Okay. Biglaw sa tatay mo na niya sa ako. Sige ako na sa gundensya na tinagabaligya. So taga barangay kina sila sa Montigas. Nagapasalamat ako kay Kapitan Babasan nga ginkaduan niya, nga ginhambalan niya ang iloy nga nagkadto diri. Nga hindi ka magwa-gwa. Dira ka lang kay pasasuportaran niya ng sang bugas. Kaya ako na mo man ginhimo ko sir gipadala ko man na sila sang food packs. Nga hindi ka magwa-gwa. Ang kabataan niya kagbana, ano na lang nakap? Gindalaman naman sa facility. Upod man upod sa bana. Bali 5 sila ang ginpadala. Kagabi, automatic in pa-disinfect namon. Siling ko ipasira ang yabalay. Pasulod na sa BMO na nag-instruction ko nga hindi pagpasudlan. Pangayo ko sa inyong kooperasyon. Although nga nasudlan kita sa nga positive, pero ang ako nang nga usay na kamo permi mas. Kung wala man ang kamo brown sa inyo kanimala, stay at home lang gid kamo para sa precaution sa aton sa COVID-19 nga hindi bala magano ang virus sa aton. So ang importante gid yang hindi magalagaw-lagaw. So operasyon na gid ang aton kag pangamuyo sa Ginoo ito ay posible para sa aton nang ginawa ra sa aton. Amo lang pala sa isang kapitan no gina-check natin galing way pag nakasabat si Dr. Grace Tan. Kung anong matabo, sinikiti siya rin kabataan, although tiway taman ang result sa RT-PCR test. Pero kung mga naglagaw-lagaw, ni mo, ang mga kabataan nito sa purok. Kagang bana pag hindi? Bana, pag iti, siling ko, lain to yan sa Villamonte, kag sa iba ng mga lugar, nga damo, iya kwartang kwanda, ang barangay. Yes, sakto na. At ako na kung pundo nila, so bisan anytime mag-lockdown, na patigayon nila kami support ambot ko na nung mabulig sa Quezon City especially na ang taltapan sa City Health Office kag sungman ang IETF agod may bitarman nga way na sang problema pa nga base ko may nalatnan dira sa lugar. Ang abi ko gani Action Art nagligad to sa mga interviews to lang like for example ang balay sang puloy ako ng puloyan sang LSI nga nag-abot nga wala sang separate nga kwarto i-force ini siya nga dito ibutang nang sa mga quarantine facility. Pero tiini siya ragyapon sa balaya no nga do way isang hindi laligwa blaga tingob lang sa lagyapon. Kaya mo na ang problema kung kapin pamaya kung tani ko ng balay mo dako na may separation o kung na may division may kwarto kung din katuya makatulog ang pamilya mo maseparar mo bla. Ngani teka ako naluyang ko sa 3 kabataan to mo. Aton na lang siguro pabuto na kamay pa nga magwasa ulihin makarecover ni sila kag ay matapikan sa virus akson na bayan. Gali kay gasalig man ta sa WHO nga kon asymptomatic kun ang isa ka tawo duway magin chance mang panglaton sa iban man nga tawo action na art. Namo na pangamuyon naton diri. Ani kamay pa. Kay ang problema sa ugali kay bisan lang na tapikan kag nagpositibo sa RT-PCR test kung pamangkuton mo web sa kanay kabalo nga tapikan siya kag kung sino tapik siya. Grabe no. Kag negative siya action art halin sa Metro Manila. Ano man? Anong gawin na hindi mo mabalaan mo? Kasi kung may maupod ka dra o kung ano man nga nakatapik sa imo, hindi mo na may baluan. Gani man no? May kung ang virus, di kung makagawa sa lawas ang tao nga mangita naman sa bagon naka-host, may kung magpainulong na nasa bay. Tamo na tani, no? Amo ni ka delikado gidya kay COVID-19, no? Kabalo ka remember nga daw may mga innovation siya mo. Gani, oo. Kaya bisa na sintoma, kondisyon mo na to, why madala ito yung LBM, kasi uli LBM na ito minamatsa pagka-test to positive. May mga palangatol sa lawas. No. Ano, doon nag-innovate eh. Kag nagakuan man, nagalain man, nagatransform man, inong COVID-19. Kapay pa nga, ang mga residente dira sa Barangay 2, maging safe man sila. Yes. Kag mismo ining pamilya, no? Kay kabigo na ito nga tiini sila biktima man bilang pasyente, nga natapikan silang COVID-19. Update karon na, check talang kay Dr. Grace Tan, basi magasabat pa man lang siya, basi karon nga lang may mga result naman, nga ipagwagikan dito sa Iloilo, nga laboratory Center. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action Action at hupon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Salamat Action Art, balita gikan sa New Government Center diri siyudad sa Bacolod. Arana sa quarantine facility gin pasiragid ang puloy-an sining sining nagpositive. Gindalaman tong 3 kakabataan kag ang bana niya. Gina-trace man subong gina-check man ang iloy sining nagpositive kiti dablang nagapangita sang kinawala, nagapanglaba kung ano-ano na lang madumduman. Nagakadto man tong puloy-an niya. Wow, sus na nga sitwasyon. Sige, kabay pa nga way lang gid ni sang laton-laton. So far diri sa aton ang local transmission, way magid naton pa nabatyagan kabay pa nga indi na gid lang mga ka-aksyon ano. Ang kuan kabay pa no nga like for example abi sa mga puluyan, kung di na-check man na sa aton sining IATF ang mga puluyan sa mga barangay abi basi naga-monitor sa mga barangay ta council naton, barangay kapitan. I-check niyong puluyan sa mga LSI nga nag-inabot kiti home quarantine gini sila. So kung makitaan may mga puluyan nga wala sang kwarto, wala sang siparar abing kuan na lugar dira sa puluyan nga makasiperate ining LSI sa family nila, i-force na lang sila nga dito lang slanay sa quarantine facility. Sa sunod sa 14 dias para sigurado bla. Para bisan mag-positive siya ato siya sa quarantine facility, wala siya upod siya sa ni pamilya. Kampante kita sa sitwasyon. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time las 12:02 na sa aton sa nga pagpangalagad. Makomersyal ko for a while pero pagbalik naton promisa damo pagita balita. Ay may balita pa kita gikan sa Bacolod City Police Office with Action Eric Magbanwa. And karon may balita man kita sa Negros Occidental Police Provincial Office with Action Eden Abuso ang pagbabalik. Kang balita man gikan sa Kapitolyo Provincial with Action Marlon Hinovia kag iban pa sa aton sini nga pagpangalagad karon dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maghanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang... Chamlas 12-12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Balita. Banat, bulig. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon. Antes sa sunod-sunod naton nga mga balitan, may aga lang kay Bia Jonathan, akon may udto, ano? Si Sir Steve Alindog naka-monitor man sa Barangay Handumanan. May udto man sa kay JP Tadina. Good morning, check attendance lang, Action Brian. San Enrique, ni? Si Lee Gay Villares Achivar. Watching live here sa Purok Kawayanan, Talok, Action Bray. Hi to Ramon, Lucy, Mary Ann, Vice Rimia, Randy, Kyle, kag Bimbim sa Kawayanan ko na always naga-monitor. Si Sir Valencia Kenneth man nakatutok na. Si Gladys Noble, salamat man, dira sa Maaw. Richard Esmeralda, good day, Action Bray. Monitor lang kami sa Bangga Mayor. Isabella Pizzahan. Pahubalo lang gali sa amon o kon pahibalo sa amon galing pinalangga nga customer na ma-operate na kami sa Tuesday. May delivery na ko, no? Ba, nag-commercial siya. Sir Philip Alonsagay nakatutok man sa Sinima Tinion. And Philip Laurente Araman sa Barangay Minuyan. Si Son Jing Di Monteverde to Koda. Konnichiwa. Good afternoon. Salamat. Si Alan Castro, araman eh. Good morning, Action Bray. Monitor lang kami di permis sa case A. Salamat gidra sa inyo, ano? And Don Piliado Ilikin. Good AM. Idol, please greet lang. Happy listening to Family Piliado. Cabrales Ilikin. Especially to Tita Morning and Tita Ditay. Tita Muning gali. Dira sa La Carlota City.
Thanks and God bless. Sige. Balikan kong iban karon alas 12:12 na sa aton kon 15 na sa aton sini nga pagpangalagan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. This time kon kabalita with Action Eric Magbanwa gikan sa Bacolod City Police Office. Ang iyang mga balita, ipogon criminal gang nga nagpatay sa Belgian National konektado sa isa ka drug group sa northern parts ng Iloilo. Mga kaaksyon, ano? Ay, gali, Portino. To check na ito, nabi ko na napagin mga detalye sini dugang mga kaaksyon. We have Action Eric Magbanwa. Action Eric, good noon. Action Brian, good noon. Antes siya sang detalye. By the way, siguro next week din mapasaka sang Bacolod City Police Office, Action Brian. Ang kaso to lang robbery with homicide batok sa leader sa tong Ipogon criminal gang nga si Francisco John na Ipogo, no? Kay ginapansa na lang nila ining mga inadlaw ang mga dokumento kag at the same time ang ebidensya para nga sa masunod kasi semana nga pag-file nila sang kaso, why na sang magpamalapag pa. I mean, why na pala sang hindrance sa papasakal sa kaso. Kasi gusto gid ni Colonel Henry Piñas, ato sini nga Bacolod City Police Office Director, nga masigurado gid bla nga mabaton dayon kag wala na sang problema pa sa mga kinahanglanong ebidensya nga pagpasaka kaso next week sa kay Francisco John Ipogo ng Action Brian, no? Kasi ni Colonel Henry Piñas sa aton nga siguro niya Action Eric next week na mapal ni naton ang kaso. Ay may problema kay aragyapon si John Ipogon sa Kawayan PNP right after to nga napasakaan sa isang kaso kapag lapas ang Republic Act 91 Republic Act 10591 ang illegal possession of explosives to bla. Ya kay may granada to siya mo, no? Nakuha sa granada sang ginserve ang warrant of arrest sa iya. Siling ni Colonel Henry Piñas hindi tadi pagdali-dalion ng kaso Action Eric. Considering ati ara naman si John Ipogon sa Kawayan PNP. Hindi pa man siya magkagwa kay ning kaso nga i-file sa iyang robbery with homicide no bail ni Action Brian mo. Tamo nang gusto nga ipasiguro ni Colonel Piñas nga kung mapasaka nilang kaso sa next week, sigurado nga hindi na siya makakwa sa bilangguan. Action Brian. Kag hindi masayang kung ibasura mo lang kanugon. Mo ganina kay tisli ni Colonel Piñas nga amo ni nga mga kaso sa ado kasi sensitibo, kag hindi tani sila nga dali-dali on tanan dayon bla. Gusto na. Nga ipasaka sa korte. Kailan ko mapasaka ta sa korte, na blang bako di ebidensya ta. Kasi si Colonel Piñas ti abogado man Action Brian mo. Balo man sa mga dapat kunong kinahanglan sa pulis ta. Amo nang bintaha kon pulis ka, abogado ka pa, no? Yes, Action Brian, mo bintaha kay sa mga legality, pagplastar sa mga ebidensya, affidavit, tanan-tanan sa dopeksito niya si Colonel Piñas, no? That's why kasi si Action Eric sa muna nga mga kaso, hindi tanan niya pwede madali-dali dayon, no? Kailangan nga step by step. Kang importante na sila kung mag-file na kaso sa korte, kung magdalaga ng kaso, bako ng ato ebidensya kontra sa mga persona nga napasakaan atong kaso, Action Brian. Ang ining parteya sa report nga konektado sa isa ka drug group ang ining Ipogon, ginconfirma rin sa ato ni Colonel Piñas, kasi niya, Action Eric, ining grupo sa Ipogon, konektado ini sa isa kakilalang drug group dito sa northern na Iloilo. Hindi kali basta-basta niyo, no? Yes, Action Brian. Wala ang detalye masyado ni Colonel Piñas kung sino ining ginatumod yung drug group sa northern Iloilo. Pat sila ni Piñas positibo in Action Eric na konektado na sila sa sina nga grupo. Plus nga ining grupo sa Ipogon Action Brian na kuha man ng information ni Piñas dito sa northern Negros o northern Iloilo na may gin hold up man sila dito nga Novo Action Brian, no? Pag isunod Manila ang isa ka kolehiyo dito sa Northern Negros, ining Iloilo Polytechnic, Northern Iloilo Polytechnic College. Sila man nga grupo ang suban anang sunod kalito. Tiya man ka public school man na? Public school na ang Northern Iloilo Polytechnic College. Gisunod ito nilang campus Action Brian. Nang hold up pa to sila. Kagina-verify mo subong. Kagina-verify makaroon ni Colonel Piñas nga ini nga grupo may gin-hold upan dito ka magin-patay sa Cebu Action Brian. Kurte. Mga so meaning, Action Eric, wala sang hold up sa ila nga hindi nila pagpatsyon kung kaysa? Pati ko malangalang ka magbato,
pasto sa natabo para sa Bilja National Action na Brian. Ngati kung wala ito nagbatong ang Bilja National to, huwag man sa tani guro tumano mo. Kali kati nagbatong to siya, plus siguro nga may kung ano pa, napilitan tong mga ipogo ni. So mas yun yung Colonel Binyas nga mga kinaghabi, ni mga didli ni nga mga grupo, kaya hindi niya basta-basta ka grupo man Action Brian mo, may mga armas, mas sila nga mga high-powered, no? That's why hindi kita matingala nga alagba sa mga armas lutang nila kaya may connection sa drug group. Oo, tiyang drug group na nga ginatumod ni Colonel Binyas, siguro may makoneksyon na to sa kasi pulis na military na makakuha ka sa lagbang armas Action Brian. Amo natin sila ni Colonel Binyas sa amo nga set up sa grupo, hindi lang ang ila sa operation, hindi lang Negros kag Bacolod, kundi region-wide kag dara sa pa Region 7 Puwerte, no? Yung Cebu Action Brian. Amo na mga datos nga nakuha gid ni Colonel Binyas sa mga masaligan niya man nga mga ginaayo nga mag-background check dugang sa sining mga kaso sa nga Ipogon Action na Brian. Nami paginikon na galagang Cebu subong no kasako ginabi sa COVID-19, no? Nami pagini-check dito sa ilabla para madugangan pagining kaso kung may ato nito ngalan nila to. Tama na subong na pabili para na subong ni Colonel Binyas ang ulian ning report nga may ginuod ato sa kabigin patay man mo. Kasi bot hapos na kaon ikaso ma-establish nila kag makuha dito dugang ni Colonel Binyas ang mga information sa Cebu Provincial Office kag sa Cebu City Police Office Action Brian. Kabalo ka budlay sila kay pagsulod to sa Bilja National, kundi may ido tos lang manong kagatawo gidya. May ulo to ya sang manok nga ginhatag sa ido mo. Ate, ulo man sa manok ka makatapat sa ido, no? Oo, may hilo abi. Hilo galing Ang imo tong ido mahatagan ulo. Hindi to man kaon yung ulo, gusto ito yung unod, no? Ay, parte Kung ito yung klaso ng ido, plus katiguron. Bintaha, ginreaksyon kung nang ido mo, ginalaswahan mo, pirmi ka, inablang mga karne, gidya, no? Mga karne, kaya siya magkaon niya sa singabi nga tulutulan niya. Dala lang tulaan, may paman uto, kakunod. Nan. Gusto. Ang sa Bilja National to, ulo ka manok to eh. Ang quality kita patay to. Halika may hilo to ya eh. May hilo ti patay tong Bilja National, wagid siya katahol. Wagid siya katahol, no? Wagid, kaya kung nakataghol to, hindi nakabungkalas una si Biljan, kaga mga alalay niya, baka naka-preparado pagid guro eh. Tani Action Brian, no? Sa muna nga sila ni Colonel Binyas, sa muna niya Action Director mo nga, ngang tanan nga unit sang PNP naton diri sa Bacolod sa Negros, naga-operate subong kag nakapangita sang iban pagirila nga mga grupo nga posible ari lang diri kapanago sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Daw na amat-amat man kay tita to tagtang sa sila ito gin-tag to nga upod Manila. So tiduha na. Yes, amat-amat ang Action Brian. Tama nga nga balik kay Binyas patugtuman mablaga panawagan siya na sa mga ipogon group surrender na lang para man sa inyo siling safety, no? Balik ka sa Colonel Binyas sa palayag niya parte sa siling iyan na patol nga report dito sa Iloilo nga amo na korektado ining grupo sa ipogon sa isa ka drug group dito sa Northern Iloilo. Yari si Colonel Binyas. Ang mga notorious magyapon lang nga miyembro, pag nabalaan naton, nga sila man galing nga grupo ang nag-hold up dito sa Northern Iloilo. I think sa isa ka establishmento dito, ang Nobo. Okay. Sila gyapon ang nag-isulod at nagpangawa dito sa Northern Iloilo Polytechnic College. Din na, mga campuses dito. Sila man gyapon nga grupo, konektado sila sa isa ka drug group sa Northern Iloilo nga naengkwentro man sa aton nga kapulisan. So, amo na kakabagis ang grupo sa Ipugon. So ang scope sa ilang sir operation region-wide? Yes sir, Panay and Negros or even Cebu. So ginapang-review ko pa ang kaso nila sa Cebu na may daw hold up sila, ginpatay man dito. Amo na nadiskubrihan nato. Amo na ang pangita sa kapulisan nato, ang tanan ng mga links nila, amo na ang tanan yung mga personalities involved, paninguan sa kapulisan nato niya madakpan. Madamo pa nga krimen nga nahimo nila nga nakuha nato na diskubrihan. Action Brian, manipalayag ni Colonel Henry Binyas kang ining panilas ang kaso batok sa sining leader hopefully nga makahatag man isang solusyon kag kasulbaran sa ibang kaso nga nahimo sa sining grupo sang Ipugon. Kadelikado ni si Ila iya. Yes, armed and dangerous kung si Colonel Binyas pa. No? Sa mga negosyante kag damo kwartada, ipabangko nyo gina. Babangko Oo. Kung di babangko, pautang. Pautang. Ngayon, masimera na. Huwag ito na. Alam na nabi. Ipangatag nyo na, kaya ginapang hold up na ka mo, no? Pangatag nyo na kung may sobra, no? Na. Ang sobra lang, ang may sobra, inyo na. No?
ang sobra mo ni Brian, no? Pwede ba? Sige. Sige, report kay sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magpanulig report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, balita, banat, huling. Salamat Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Pwerte na. So halong-halong din sa mga negosyante na tondri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Etika delikado sa sining grupo, ano? Hindi basta-basta. Ini confirmation iya ha sang Bacolod City Police Office Director mismo. Kaya mo si Police Colonel Henry Binyas. Kaya may connection sila iya sa drug group dito iya sa probinsya sang Iloilo mga kaksyon. Balita, banat, huling. Last 12:25 sa aton sa pagpangalaga this time. Para sa dahon, talayo na mga dalagko man nga balita with Action Marlon Hinovia. Gikan iya sa probinsya sang Negros Occidental. Bago nga quarantine facility sang gobyerno probinsyal. Ipahamtang sa syudad sang Silay. Mga kaksyon, ano? And additional nga gasto naman sa gobyerno. Anong tagaling kemo ning realidad subong? Sa aton sining kalibutan na mga kaksyon. Sa Rambalco K9, itari nga pundo, ipain panitanip sa mga ibang pagid mga kinanglanon sa aton sining gobyerno. But because of this COVID-19 nga nagkibot lang sa aton sumulod diri sa kalibutan nga ini, ati damong galastuhan. Capital Reports. Ari na sa aton nga linya, Action Marlon Hinovia. Action Mar, mayong hapon. Ano Braya bilang sabat sa problema nga ginapangatuban sa bungsang gobyerno provincial sa Negros Occidental. Angkot sa pag-akomodar sa mga nagabalik dari nga mga negrense, ang provincial government tagi sa kay Governor Bong Lacson kag Silay City Mayor Mark Cagoles, isugot silang himuon anay bilang dugang nga bag-o nga quarantine facility ang Yolanda Housing Site sa Silay City. Huwag naging man-action price ang pinagamayo nga himuon bilang quarantine facility nagluwas sa Bulutuan. Hindi ining housing project sa Yolanda kay kung itiron tagid man mga banwa kag surat nga mayara sa Yolanda housing site. Ang kalabanan nagsumpray nga mga balay bakante. Man ganestaran sang mga residente kay mga residente daw hindi man mag-star ay nagbalik pa sila sa ilang sa lugar. Ining sa Silay City Action Bray, medyo lapad-lapad kagdako-dako ining makamudar. Pwede niya maka-accommodate sa 500 ka mga tao, 500 units ini. Ara siya na hamtang lapit lang sa Bacolod Silay Airport. Pero timing man kay hindi na mabudlayan ang mga LGUs o kung ang mga LSIs nga nagaidabot nga magbiyahe pa sa layo nga lugar, di lapit na lang ang ilang saring lakto nagsumpray kay lapit na lang sa bayan sa Silay Airport, ang pang-ining Yolanda Housing Site. Ay ini ka-provincial government bali parehas pa sa Makati City counterparting i-payuhon pa ni i-develop pa nagsumpray dito tayo na balang i-develop na siguro linya sang tubig, linya sang elektrisidad. Ang facility dira dapat mayara sang di man tanto kainit la. Kay parang kung magsulod yun man, mga nag-inabot nga LSIs, doon tayo lang sumbray ang reklamo ang mabaton. Mapamtang sang maayo man, no? Para ini sumbray sa mga returning locally stranded individuals. Kung OFWs, ang uwaya, nagapagita man na sila material. Hotel ginaya. Hotel Action Bray. Pero kaya Provincial Incident Management Team Commander Dr. Jorafan Lubaton, ulo si kaso ni Action Bray, gina-inspeksyon na Governor Bong Lacson and Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz ang area para ibaluon kung ano ang pwedeng himuon ang paayo ang area o kung ang lugar. Ang LSIs kundi temporaryo aging tumilian halin sa Cebu nga makasulod rin sa Negros Occidental. Ang lokal nga panguluhan sang Kabualan Action Bray nagpagwa sang notification, nagpagwa sang mando nga i-lockdown
ang puerto sang Tabualan. Wow, grabe no. Umpisa nagligad nga no Action Bray, kamo damo galito sang naga-standby nga daan. Nga mga Negrosanon man? Negrosanon man, kag nagahulat nga makapauli. Nalabutan sang order sa provincial government, stop anay ang pagbatol sa mga LSI sa Cebu kay tuman kadelikado, precautionary measures o galing may action price ang humanitarian consideration na ginhatag man si Governor Bong Lacson kasi mga stranded ng mga LSIs rason nga kagabi action price may mga naginabot mga LSIs kagawa FWs halin Cebu, halin sa Metro Manila. Humanitarian consideration kay hambal ni Dr. Lobaton agin papuli na lang pasultan puli action na braya kay lain man ipabalikaw sila nga lugar dito sa bayan sa Tabualan ginubos na lang sila papauli dire Tabualan subong way anay sang maka standby dira mga pasahero nga luyag magapuli agin manto ini nga i-lockdown umpisa subong nga adlaw. Ari si Dr. Lobaton angot sa bagong quarantine facility sa Negros Occidental. Yes, ang consider ko Yolanda Housing, additional lang na siyang quarantine facilities sa for the province. Pero ako personally, wala pa ko nagka-inspect. Pero sila guro ni Governor, may ABS, sila ni Ray, gina-work out for additional kada hindi kaya sa mga quarantine facilities. Kaya mo very much overwhelmed na tayo. In fact, kinapang-apoyta na lang tayo sa mga banwa sa LGUs kaya parang buligan nila ang province kaya overwhelmed na kita. May seaport pa nga gaabot ang Tugo Marasakit. Hindi magabot sila yan sa amin hundreds. Hindi lang tag 50, kundi tag hundreds, hindi tag 200, tag 300. Muna, gusto may harap pa mga fast craft, LSIs coming from Iloilo. Kaya labot pa ang airport nga also coming hundreds man. Yan muna daw tag-tatlo ka flights, 4 ka flights in a day. So very, very much overwhelmed na kita. Labot ko ang Cebu. Ikaw muna siya ka-damo sa ating ginatubang LSI. FW pagid. Jadi ka pagid ang FW. PIMT Commander Dr. Lobaton. Ang kaksulyogikan sa Kapitolyo Action na Malo ni Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Aksyon, balita, banak, huling. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Action Marlon, inabiya balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ginapreparahan gid tudo ano? Sa aton sining provincial government, iti balawig-lawig pa rin inaway naton sa kaya COVID-19. Hindi kita mag-alang-alang gid sini ano? Actually, do ka premature gani ang pagpapauli sa mga LSIs sa nagligad nga mga sinimana. Barang resulta, damo kita naging positive diri sa aton sa Negros Occidental from Cebu. Pero hindi man aton ni sila pwede nga pabayan. Iti Negrosanon, giri mo. Sige lang ano na kaya mo ning sitwasyon ta? Ang ginapangabay naman lang naton kung ginapapauli diri sa Negros kag Bacolod, magsunod gid lamang sa protocol, proseso na ginapatuman sang Department of Health mga kaksyon. Kay mo man lang aton nga ginalagas di nga mangin kampante kitabla. Last 12:33 Action Radio Philippine Standard Time. May gina-check man ko diyo. May isa ka shooting incident diri sa Negros Occidental. Kag may line man ni action die. Line man siya. May shooting incident sinigid lamang ho. Gina-check nato ni Sirimat tiniyon. O galing kay ini nga lugar, medyo malayo-layo niya katama gid sa police station sang nasakupan sini. Kumbaga boundary gid la sa nasakupan gid law. Lapit ni siya sa Banwa nga dira nagluntad ang pagpangluthang pero galing kay hindi nasakop sa sina nga Banwa kundi didto sa piyak nga Banwa kon syudad. Layo blaw pero layo ya sa police station sa sining nga syudad. Kon behion guro mga 45 minutes pa guro. Layog pa. Sige lang pakaronan ta na basta isa ka shooting incident mga kaksyon. Aksyon, balita, banak, huling. Lagi na check ko ang Valladolid PNP man Kabalo ka kay na panimayara sang na rusdak ko.
May nalusno yang isa ka taytay na naman sa barangay Alihis, Banwasang Valya, Dulid mga kaksyon. Pagkatapos sining pagkahulog sang ang natungtong nga salakyan na bituman kadako na. Pinot no kung pilakatans ang ining taytay nga ini kung pilakatans sining salakyan nga naglabay di kung truck nga may karga nga mga sinako sa kobla. Lumusno eh. Ay nako naman. Sige, check naton nara sa linya naton si Matinion, nasa linya naton si Police Captain Josette Catonina, nasang Valladolid PNP. Sir, good afternoon. Yes, Action Bray, good afternoon man kag may hapon man sa Tagpalamati station. Pasensya sa disturbo sir ha. Sir, confirm na mo ining isa ka truck ini nga na tungtong sining taytay tapos ang taytay na lusno ini sir dira sa imo sining area of responsibility. Yes, ang Action Bray, ang wing van is also wing van siya nga 2010 model, color white. So may kargan sa nga bubod para sa B4. Then diri ninatabo Action Bray sa may barangay Alis sa may sitio Pangpang Taytay. Okay. Mga what time gid sir nagluntad gid? Gagi na sang aga, mga 6 a.m. Aha. So while nga nag-traverse na siya from east to west direction, or rather west to east direction, then nang make a U-turn sa tani sa may Taytay, but siguro bangod sang kabugaton sa iya karga, overloaded or rather nga hindi gid makaya sang Taytay. Kaya it is because ang Taytay sa barangay road ni siya. Then so that's why hindi wala na kaya na collapse. Okay. Medyo kuan ng wing van nga ini sir buta sang karga gini no? Buta sang karga nang bali ang karga niya mga bubod. Bulubog at gid man gali ni. 450. Wow. Sang saksang soybeans. Wow, okay. So ang kapasidad sining taytay sir mga pila ka tons? So mga probably bangod sang kadaan ng taytay. I see. Kagang mga light vehicles na di Action Bray na gano, mga produkto lang nila ka barangay, like mga humay. So but limited lang ni, gamay lang gid kayo nga makasarang kay bangod nga barangay road siya. Ni capacity barangay road lang mo. Oh, I see. Pero ining mga salakyan kaangay sila na hulog da subong, pirmi na galabay-labay da sir kay may negosyo da sila. Actually ang driver ni Action Bray, mag-ula na di siya ka-deliver sa B4. So that's why hindi niya pamilyar ang isa ka lugar. So that's why dito sa nag-make a U-turn. Pwede man tani sa may before sina may bangga. Dira nga ginatawag ng bangga. Pakadto sa barangay Doldol, dire sa wala. So dumilit so siya kag dito nag-U-turn. Nag-make a parking. Pero kumusta sir ang sakay sining van nga ni sir, wing van? So para kaloyan wala man sana ang truck lang aras dalom. I see. Pero ti mga kuan niya sir yang sining mga bubod nagkalaho ubos man to ulaban. Yes, Action Bray. So okay lang na mas na ang property lang yes. ang live sa Salvaria man wala man siya. I see. Ang sir may upod ni siya pila ni sila kabilog sir? Wala siya lang isa. Siya lang isa. So ano nga mga lugar daw sir nga mapiktuhan sa pagtabok-tabok diri sir? Sang taytay nga ini. Probably ang diri sa sitio Pangpanggid. Probably pwede mo sila makalibot gyapon pagaling kayo dito gid sa Doldol Trapper. Malibot gid sila. Okay, layo pagali no. Medyo hassle gid gamay ni. Pero subong sir nakuha na ning salakyan or nagapabilin pa nagihapon? Ara pagyapon Action Bray. So that's why i-repair nga ganin namon sa DPWH. So dahil katuan naman gina sa amon nga engineer, municipal engineer, engineer Ebrio. So that's why ma-determine ko ang actual or ang total cost of damage ko. I see. Sige. Ang kwantay sir mga dulo dekada na gid man dugay na gid man gali no?
Yes, so dugay na di action drive. Oy, galing kay muna ano man way isang gabantay dang ako na muna kabugat mga salakyan dapat hindi lang anay maglabay way. Actually, doon na mix lang bala. Posible actually napugkan sa galing wala iguro gid madiparahan ang nagapapara siya. Okay. Bawa kanugo, no? Anyway, sige. Kay kapay chindi na ton kung mo nga mga barangay roads, mayara na sa mga signages mo. Kung pila ka tons lang ang dapat, galing kiti mo na way natulupang dan abi, na? Wala lang matulupang dan. Sir, may name to sang driver? May name kita subong? Aris mo mo action drive. Ara sa inyo poder. Waiting pa sa sang ginano namon yang tagiyan ni. Yung tagiyan ni yata Amigo Logistics Corporation mo. Tagalapos Iloilo. Ay okay. Sige. Ang driver tagali amo si Ramon Oplas, Igamaw. Ramon Oplas. 38. Ramon Oplas, Igamaw. 38. Gamaw, Gold Alpha, Mike Alpha, Oscar, Gamaw. Taga din gid sir. Edad, kasado, residente sa Barangay Lapos Norte, Iloilo. Okay. Iloilo. Sige. With that, Sir Katonina, salamat sa mga time na sinimat tiniyon. Kaya kabay pa nga karon ti makuha na da kag ati matulotay tay lang anay da kuha na. Kahoy anay mga tao na guro sa mo nga sitwasyon, sir, ano? Yes, action by may ano man sila gani nga ginistoryan man nila. So that's why obra sa na temporaryo para lang sa tao nga latayan. With that, sir, salamat sa mga time. Maing hapon kag mabuhay ka, sir. Likewise, Action Brian, kag may mapos. Yes, hapon, salamat din. Aksyon, balita, banat, huling. Sige, bauti medyo sa may sitio Pangpang, Barangay Alihis, dira sa may area sang Valladolid. Na kuha na, binoti, next time lang mga driver naton nga nagadala sa mga dalagko nga masalakyan. Kung nagalabay ka mo sa barangay road and then loaded ka mo, hindi nyo na lang pagpiliton. Okay ka delikado gid kaayo, ano? Action an, ari pagid action an, no hingagawon taniyo. Kining shooting incident convention ko kay na. Kay patay gining biktima diri ho. Wow, isa na ka 63 anyos. Ari may numero kit action an, basi malabot ta sinimat tiniyon. Kag makwanta ni maratsada tanalan ni subong may time pa man ta, no? Sige, may commercial pa ako Action Elms. May commercial pa ko nabilin. Sige, ma-commercial ko for a while. Babalik ko dugay with Action Eden Abuso. Kag gining isa ka shooting incident nga patay. Sinigid lamang aga. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 tao.
at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay.
Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at Balita, Banak, Bulig. Aksyon, Balita, Banak, Bulig. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:51. Kabalik sa aton sining pagpangalagad. Ang hapon lang sa kay Mr. Ruel Lanawan Siroma, nagamonitor sa Purok Isla, Virginia, San Antonio, Olpinda. Good PM Action Brian, monitor lang Korea. Sa may Celine Homes, Barangay Stefania. Keep safe, good, and God bless us all. Salamat, draman sa imo. Si Nanay Bilin Salao Araman. Good noon everyone. World Health Organization. Monitor Action Radio. Imagine mo na Action Anha. WHO nagamonitor sa atin. Rafael Casires nagamonitor man sa Barangay Tangom. Si B-Time Neger sa Cebu ni siya nagamonitor. Kumusta man kaniya sa Cebu do? Daghan na kayo mga pulis o mga staff po diha, no? Si Madam Jen Oy, si Sir, salamat man. Paul Spat III, Inday Blaza, salamat. Jocelyn Kalamaan, Leonila Torosan, si Leonisa El Banbuena, Jocelyn Libo, on dispoho araman. Si Rio Pao Kind or Kend, Elceso Presencia, alimon nagamonitor man sa aton sila nga pagpangalagad. Good non Action Brian, liog lang panamyaw sa ngakon pamilya dira sa may Kalinog, Iloilo. Nagamonitor sila dito. Salamat, God bless Action Radio. Sige, daligid lang kaya aton sa rason ng linya si Police Major Mark Angelo Hongko sa San Carlos City PNP. Sir, good afternoon. Yes, good afternoon. Good afternoon naman sa mga taong kapamati sa itong radio. Action Radio, sir. Sa Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Yeah. Sir, check ko lang yung shooting incident. Nagluntad dira sa may Sitio Ulay, Barangay Prosperidad this morning, sir. Yes, sir. May arata shooting incident na tabo. Kagay na sa 8:30 sang aga. Nga sa din ang aton biktima na-identify natin nga si Armando Arcillas. Kag ang aton suspect na pakaisaya si Jonathan Sommelier. May mga edad naman, sir, no? Mga senior citizens, sir, no? Yes, sir. Ang biktima natin is 63 years old. Tapos ang pakaisa is 73 years old. Ano ginang rason kuno sini, sir? Paano nagluntad ini? Actually, sir, ini sa base sa aton investigasyon, no? Ini nga duha very close ni siya nga family, no? Siya nga duha. Tapos may gamay sa nga conflict basta na nagidya nagdako, no? So may komplikado sa nga duha nga kuan
sa away-away sa nga duha. So anong connection diri kag participation naman sir ni Julito Romero Arcilla sir? Si Julito amo na biktima naton. Amo ning biktima. May Armando nga si Armando ya sin si Armando ang biktima, si Armando. Ini si Julito daw ang sulo sa investigasyon naton, daw ging sakit ni Armando. Base sa investigasyon naton, tapos ging siya ni Jonathan, si Armando nga gisakit. Daw mo na ang storya nga nabaton pa natin initial investigation naton. I see. Kaya sulo sang suspect naton ging nagpalapit niya si Armando may ning patalom na kutsilyo. Kutsilyo. Amo to ging bunot niya kaya nga armas kaging tiro niya. Ay, sus, grabe. So, din ang igo, gid sini sir ni Armando, sir, kag anong armas gingamit sini? Gingamit niya kami, nag-covered na 8 pieces ang cartridge ang MMM. Kag damo gid ang pilas ang ang biktima naton. Patay gini sir, no? Patay on the spot. On the spot. Tapos, pagkabalo naton sa sa information na bato natin rin nga may shooting incident, nag-responde dayon ta. Kag nabalaan nato ang suspect pagkatko sa barangay Quezon. Tapos may info na receive na ato siya to kay way siya nagrikta sa station bangod kay may medyo delikaduhan ng kabuhi niya. Ito siya nagkato siya ng utol, pero sulo sa informasyon nato nga masurinder mo itong nagkatutato, nagpusita, nadakpa nato sa text. So subong priso na sa sir, ara na sa inyo custody. Ari sa mo, no. Ay, sige. Sir, walayhon ko lang gamay, kumusta ang investigation no, sir, sa tong sa quarantine facility? Alleged nga may mga nagasuyok to, sir. So far, subong. Actually, na-address nato, no? Na-address nato. Kaya nakita, natong assessment nato sa perimeter nga nakasulod ang ang contraband, allegedly nakasulod. Allegedly dito nakita naton sa likod ng area, sa quarantine area. Medyo maba lang ang kudal. Kag may gate siya nga itong dog grills lang na pwede kung may ara ka ipasa, pwede ito pasulod to sa So na-address na naton, na-identify na naton, posible ini nga adlaw butangan naton sang railings kag butangan ta sang tao police na amo nang ginamagban sa area. Kaya sa ligat to mga barangay na datong gibutang. Tungod kay kulang kita sa sang tao. Pero gahapon nagbisita ang aton DPDOD si Colonel Canha. Nag-promise nga mahatag sa additional tao. I see. Pero sir, itong alleged nga nagsuyop to sa sulod, way pa naton to nakilala subong or ano nga sitwasyon? Actually, may mga pangalan pa, may nga identified nga pangalan. Pero, imbestigahan pa rin naton kay way ta nakikita sa taktong ebidensya. Ang aton na baton lang is information lang, Kalagi pero tema to sir, nga kahapon mention mo sa akon to, ini sila listed yung mga nagasuyop ko nagaduso na sa San Carlos, Ini nga mga tao. Kadelikado, kakabudlay sila. Anyway, sa Sir Hongko, salamat sa mga time. Maying hapon, kag mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Gamay nga problema. Pero naglabot sa punto nga lothangana yun. Patay gido Polunsay, actually, ang suspect, nagaedad sang 73 anyos. Ang napatay sa 63 anyos man. May armas Sabi na. Amo na kainit sang tao subong. Aksyon! Balita! Banak! Bulig! Action Radio Philippine Standard Time, las 12:59. Pang finale ng mga balita this Saturday sa Action BBB. Para to ng ang pagbabalik ni Action Eden Aboso. Siya ning finale subong nga adlaw nga Sabado.
Kaysa Lunes, lain naman yung iya sininga. Imbong Jocampo nakatutok man this time si Aiza or Isabel Silviderio Manggilan. Warlito ni siya nakatutok man. Jocelyn Aresivita Ulak. Nonoy Tahunes Araman. Presensya ko na. Jomare Pormentira. Nagamonitor si Ginny Perez ang Binalbagan. Franco Villanueva Osorio. Monitor subong sa Mandalagan. More power, salamat. Osimong Caltorilla. Si Sherwin Mana. Good no, Action Brian. Happy birthday kay Sabrina Joy Bernardez. Birthday kagapon ko na. Si halin siya kay Merlin Bernardez. Pero may managa monitor. Jeffrey Gayoso, daw puro lang na greetings raw. Bago ka lang guro ka pamati, kay puro lang greetings batian mo. Kung nag-umpisa ka gina, guro natakluban ka na sa balita na. Nahabulan ka na guro sa balita. At hindi kong bulig sa mo. Launa, 50, o kung launa yung punto, ari na duwagan tang balita para matakluban pag sa sanduga nga balita. Sa aton sining balita gikan sa Nokpo mga ka-aksyon, may aksyon Eden Abuso sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Eden, liog ko ni habol siya balita, may hapon. Sino na? Jeffrey Gayoso. Hi sir, good afternoon. Sindan na lang kakaransang ako ng mga news items. Sige. Thank you. Action Brian, magadugam sa kapulisan ang Negros Occidental Police Provincial Office. Sa mga lugar nga may mga nagpositibo sa COVID-19 o kung mga lugar diri sa palibot sang probinsya nga may ginpaydalom sa lockdown. Suno kay Nokpo Public Information Officer Major Edison Garcia, nagasunod sila sa gihapon sa ilang security plan kag padayon man ang security development agud mapasangkad pa ang pagbantay sa Negros Occidental. Ginpahayag man ni Garcia nga wala pa sila sang ideya kung ano ang quarantine mode sa Hulyo 1. Apang pinagpasiguro Action Brian nga ila ginasunod ang naplano na para sa pagpabilin sang seguridad sa mga pumuluyo sa probinsya. Dugang pa, padayon man ang ila sinipagpatigayan sa mga checkpoint, ilabi na sa mga lugar na may access gikan sa Negros Oriental. Sa piyak na bahin, may mga police nurse man sila nga ginpang-deploy sa Provincial Healing Center agod magbulig sa mga healthcare frontliners sa pagtatap man sang mga pasyente nga positibo sa COVID-19. Pamatiraton si Police Major Edison Garcia. Security plan. So, hindi man din nagbabawas o magdadagdag actually tayo doon sa mga lugar kung saan na lockdown or may mga positive cases. We organize people, personnel, doon sa mga lugar na, kasi may mga lugar na sa Negros naging sarado because of positive cases ng COVID-19. So, that means na kahit bago man yung community quarantine sa July, although we don't know yet kung ano yung magiging final decision, still, kung ano yung dapat na security plan na himuon namon, we will do that and still, of course, strengthen pa rin yung security natin. Samtang Action Brian, no, tigin pahayag man ni Sir Garcia nga nagjutay kung Action Brian ang operasyon sa kapulisan batok sa illegal nga droga. Bangod nagjutay man ang supply ilabi na sang ginpaydalom sa enhanced community quarantine ang probinsya sa Negros Occidental. Matuod Action Eden, no, masunaran ko to mga syudad kag banwab lang na permi lang to nagabay bust sang wala pa si COVID-19. Daw mani subon lang gyapon duay ginman sila nadugangan, no. Correct, Action Brian mo lang sa gyapon. Suno kay Garcia, sang naghalog naman ang quarantine mode, Action Brian matamat man, nga nagdamo na ang ilang mga recoveries. Kag may mga na-monitor man nga may mga nagasulod nga illegal nga droga. Suno kay Garcia, sa pihak na pila lang ang point of entry Balaction Bray sa probinsya sa karon. May mga ato as na-mention ta kahapon, may mga pamaagi man ang mga drogista kung paano nila mapasulod ang illegal nga droga apang tinagpasiguro nga sila sa Nokpo wala nagalaylo kag nagpahayag nga nahimo ang tanan agod tap naon ang illegal sini nga mga aktibidad. Kaya kumbaga Action Bray, hindi man nila yung mapugos ng tao Action Bray mo nga like for example sa checkpoint napabilin nga
plain view lang ito gihapon. Ti kung ginapang ginapang gulo na nila action bright kung mga diin-diinda. Ti hindi man na sila nga mabaliskad sa kapulisan kag ilo goon ta action bright. Correct na. Kaya ang ginatutukan sang pulis subong kung may quarantine pass ka o kung ang salakyan mo, may travel authority ka, why subong mayo ati subong nakabalik-balik na pero sa nagligad to nga medyo sandukot pagit si COVID-19. Ako wala ka quarantine pass daw, wala nang gina-check nila Action Eden, ano? Correct, Action Bay. Action Bay, say man gili sa BCPO no gin-suspend ang pag-issue sang travel authority going sa Region 8 Action Bray since June 25 for 2 weeks ni siya. Based man no sa kay Secretary Anyo as requested man sang LGU Action Bray sang Region 8 nga ara dira ang Leyte, Southern Samar Action Bray nga ti pila lang sa mga emerging hotspots nga gin-identify sang Department of Health Action Bray. Maya man na, no? Kay Negros Occidental, kadamo man to trabaho to sa Tacloban Action Eden mo? Correct, Action Bray. Dito safety man atong tanan Kay, di man sa kwan, no? Kagi ko to trabaho sa Tacloban bla. Kadamo ko to nakilala nga taga Negros Occidental man. Oo, taga diri sa aton. So, mayo man aton nga may mga travel authority ni stop lang anay kay ti kadelikado gin man tuod, no? Correct, Action Bray. Kay ti syempre ang mga worry man to dito sa mga LGU dito. Makita ni kong COVID-19 free gid ya, as in free dia totally Action Bray mga napanghalinani sa mga nagasulod man sa ila. Diba si pwede lang man kay ti hindi mo man Action Bray may bitar nga makulbaan ang mga tao diri pa lang gani sa aton para sa payag kay ina ni Cap de la Vega. Nga may mga kompanya ya gani nga mabalaan nila nga alihis resident ang ilang empleyado. Hindi nila yung pagpasudlon sa trabaho. Natabo na sa nagligad sa taga Banago man tobla mo. Amo-amo man kung taga Banago ka, ginapabangkot anay kung diin ka dapit sa Banago bla. Oo, di na pwede, no? Naistoryahan tagin man lang ni sa mga company na Tondres Bacolod. Kung ninis lang ang mga lugar halin sa barangay nga may aras ang positive. Kung delikado na sa positive, kung nadala na sa lockdown Correct. Kung dudagin man sila, pangayuin nyo lang barangay clearance, hindi nyo lang hindi pagbatunon, kaya pangita man ni Obra Action Eden. Correct. Especially ang mga no work, no pay Action Bray, no di lawig na daan, nga wala sila sa trabaho, sa mo pag matabo, ti good line Action Bray, magkalaula kita na tanan. Hindi, wag tsakto ginaman ka na. Action Bray, gali happy birthday gali kay Police Brigadier General Rene Pamuspusan, Regional Director sa PRO6. Nambitado kagin ba? Imbitado ko to gani karon. Bati, sige. Pero bawal ni Action Eden, ha? Bawal ni ang social ang anaya virtual man. Social gathering bawal gid Sir Pamuspusan na sampulan na tabla sa taga Bureau of Fire Protection nga nagsuroy-suroy dito sa Boracay. Kundi disgrasya kay naimbestigahan na pangkuan na tawag sa na pang suspend sa ilang sining nga trabaho anay. Correct. So, likawan gid ang mga social gathering sa nga panahon Action Eden, ano? Next year na lang ang Action Bray, ang birthday celebration. Amo na dapat mo. Daghang salamat. Balita gikan sa NOC po ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Action Eden. Balita gikan sa NOC po. May naging mangguro masyado na kasulod ang mga illegal nga droga sa Tondres Negros Occidental. Kaya grabe ka hugot subong ang biyahe sang Tabuelan padulong diri sa Negros Occidental stop man ganiyo. Naka-standby to mga Negrense subong ada gin papuli na gali humanitarian naging himo kay ti kaluluoy man to Negrosanon to. So mga drogista da kalmahin yun na anay mas mayo gani nga i-divert nyo na sa iban pa gani nga negosyo nga mas hindi makaguba sang parihon nyo. Amo nang mayo dira nga himuon naton. Kaya kang iban dira no daw padayon man gyapon no. Bisa naka-lockdown gani nagatinguha gid nga makabaligya gapon sa illegal nga droga mo. Kaya raman iban gani nga lockdown ang manugsuyob ga aliwasa gid nga magpangita sang suluyupon iya mo. May nagakaladakpan gani nga nagalakat-lakat sa dalan, damo balibad, may babakal amo na.
Pero dito sila makadto sa lugar iya nga may nagabaligya sang illegal nga droga mga ka-aksyon. Ano? May gid. May bisan anong balatian, bisan anong mga viruses, action elms nga ara sa aton subong sa kalibutan, pero ang suyop yun, hindi gyapon madula, no? Bisan anong virus, iya ang pagka-addict sa suyop pangibabaw gihapon. Ay, may hapon kay Sulping nga, nagatutok sa aton sila nga pagpangalagan. Si Ariel Kabatak Araman, great lang ko si Jan De Leon, Arzim, Kabatak, Roberto, Bob Ricaza, halin sa kay Ariel. Gikan ini sa FJE Village, La Carlota City, mga ka-aksyon. Si Madam Amy Esmeralda Dolido naman, no? Si Maria Mahilom Tihok Duanian. God bless Madrasimo. Si Christian Roa Araman sa Victoria sa City. Hi lang ko no sa Roa family. Cyril Lama. Yung Ogtaxon Bry, monitor lang ko ni Barangay Laa. Anong Laa man? Kamindangan, Kawayan. At Barangay Laa, Gemangor no? Si Melchor Baroka naman niya Rombines, nakatutok mo. Natividad Pagunsan sa Barangay Stefania. Roy Balboa, pa-shout out naman. Good noon, Action Bry. Renato Tanyuan, live sa Isabela. Si Marlene Diaz nan good noon, Action Bry. Lihog lang ko Tamiao Family de la Cruz. Dira sa Barangay Sumag, Sebastian. Salamat din. Jesselyn Andrada Tiangson. Morning, Action Bry. Morden. Brian Morden. Greet ko lang datay Isidro. Iya birthday. Subong. Wow. Happy birthday, ano? Si Jenny Solgon. Ronilo Oniate. Good noon, Action Bry. Lihog lang ko Tamiao sa Family Oniate. Barangay Mansablay, Monitor Gid kami Barangay 1. Pablito Benedicto Araman, si Yoli Bihag sa Barangay Alihis. Okay. Diri sa piyak nga porson, nabi ubos-uboson, tanil kita lipos-puson, nalagay man sa aton nga oras. Diri sa piyak ko at amyawon, tama ni mga utod ta. Oy, may nga udto galay kay Sir Peter Cedric Auhiro. Salamat gid Sir Simo, sir. And si Ma'am Lizelle Campo Sagrado. Si Kiyen Araman nakatutok man. Si Sir Apong Alagos kag si Jan Acosta. Hindi man magpaulihi, nakatutok naman ang o nakatutok na halin pakina. Diri sa Action Radio Bacolod. Good evening. Palihog lang ko, great asawa ko. Happy birthday. 54 years na. Today, Luisa Montesido sa Himamaylan, Negros Occidental. Ang Bureau of Fire Protection Regional 6 na sampulante ang manianita kamanhaw. Amo to gurong hinimo yaman ni kay pariyo kay di bold sinas. Action Bry kagina pa ko pamati alas 11 sa pagkadamo na sang balita mo sino na iyang nagahambal nga wala balita. Bayin na lang na siya kay bago brubog taon ni. Basi na lumosan niya sa balita lang bago lang katong kaaw. Good PM Action Bry, pamati kami niya. Family Hintele, Milicio Sangwayang Phase 2 Barangay 3 Himamaylan. Ari pagidisang bal niya. Action Bry, pagduksol niya sabat dayon. ang amutuguro. Pagduksol sabat dayon, no manabla. Gani man, sige bayin tanan to sa kay basigro bahaw lang nakaon. Good PM Action Bry, kindly greet lang family da sa Barangay Minuyan ang family Ala Feria. Blago sa Villar kay sa kay Nestor Asibido, kay Kakmar Kakmar yo kami sina kag si Father Bong sa may Basco. Kumusta tanan? Thanks gid. Si Laylay niya sa sitio Sipuling, Barangay Binikwil, Kabangkalan City, pamati gid kami ni subong program. Salamat. Kunti man ka grabe man mag kuan imo text ba? Nablang pag sina ang abbreviation halos tanan. Pero basahan man Sir Brian Yaga ta sudan namon sutanghon nga may Bisaya nga manok mo sa pagkanamit sa barang obra nyo.
Kag Munggo, monitor lang kami diya sa Bakong, Birting ni Galia. Ikaw Birting ha, ginapahilab mong tiyan ko ha. Good noon, Action Brian. Ang ido to nga ginhiluan, hindi to ila sang biljan. Ido ato sang tupad balay nila. About salamat gid ano. Tupad balay to nila gila. Good noon, Sir Brian. Check attendance lang si Apong Alagos. Okay, nabasa ko na yun. Ano ini na kondisyon talagi lang na kondisyon na gid ang PH halin sang NCR karon Cebu Visayas naman. Next move nila Mindanao naman, may COVID infection naman. So next it will be nationwide martial law. Kay in order na mind katao kay obvious wala na masakit nga iban kundi COVID as of now, martial law sa Cebu, next Mindanao. Tandaan nyo, once ma-declare na martial law nationwide, madula na ang COVID virus. Ate, sige. Martial law ko na ning pagpadala sa mga PNP and SAF, Special Armed Forces dito sa Cebu. Pero diris Bacolod, way man kwan, iti way disang virus, kundi way man kwan ina, way man di may ginpalaptagid nga, ginpadala nga kapulisan kagiban pa. No? Sige lang tawan tala na, opinion man na ni sir mo sa martial law. Salamat gid sir sa imo sining inputs. Good PM Action Brian, mangkot ko ay na-appeal ang San Carlos sa Lucy Lagha, si Lucy sa Lagha, Quezon niya. Waay, Bacolod lang. Action Bright, tamyaw ko lang pakaisa ko na si Gina Kagdayday. Salamat, gid. Sige, last one ho, kay mabulos na dugay-dugay yung nga program. Ano gali development sang Biolab sa Regional Hospital? Sang siling ni Imang, operational na ni June 21. Batian ko interview kay Imang sa radyo. May tagaan mo ko sining pag pag-check na ton karon sa gabi sa action firing line kay tawgan ta si Anay Councilor and now City Administrator Ang mga ka-action na. Kumusta na to ng Biolab, no? Kaya una pa man sila gani plaster si Dr. Julius Drilon sa Regional Hospital nga ang Biolab ko no. Ginaamat-amat na pero una pa to ya tapos ang sa silay kag naga-operate na action nams duman mo na Oo, daw sang San-O pa ni. Ang donation sini sa syudad sa Bacolod dira tumatagingting na di nga 20 milyones pesos. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon sa gabi kay mangonsiho kita kay kabalo ka na luoy ta sa Bacolod nga didto pati ga padala gyapon niya sa Iloilo aton sini nga swab test bla. Ikon pwede na malamang hingagaw tadi sa syudad sa Bacolod diri na lang kita. Kay para hindi na ta mga budlay pablas ang yawan kahulat ang ina swab test naton. Kumusta na ning Biolab to no? Sige usisaon tani karon sa gabi. Sinang Lourdes gali nga monitor man no. Mangkot lang kami kon nga ang DSB wala gid panghatag UCT 2. Nakatuig ang iban nga banwa sang sige check nato niya. Launa 18 wakaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Sige, oras na to, tama-tama na gid man alin kay na alas 11, tob-tob sa sining mga tiniyon. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager sunod na magbanwa sa technical side. We have Action Nelmar Madera, Action El Rey Dotilio sa aton sining IT expert na. Sa News Center, kag sa aton sini pagpangalagad ginopdan kita ni Action An Defensor. Standby karon sa Action This is My Life, na program ni Tita Wilma Sugaton. Magasunod na dugay-dugaya. Radio Magazine nga programa diri sa Action Radio Bacolod. Hindi naman ang inyo alagad, talos nga nagpangalagad sa on Monday. Action Rex Canto, magabalik na regular nga anchorman. Talos ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gina. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Mayang hapon. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,